Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:44. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Oras ginadulong sa inyo sang Alexan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alexan. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:45 na. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. UYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinaryo na kita sang panahon sa aton nga linya. Sir Melvin Chieros, ang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, mayang gabi. Mayang gabi si Aksyon Bryan, kaginaton pinakaling lakat sa paraon Marso 16, 2020, Lunes nga gabi. Sa kabilugan wala kita sang malaya nga tsimpo o low pressure area sa atong Philippine Area of Responsibility sa sulod sang 24 oras. Padayon nga nag-aapekto ang northeast monsoon o kunamihan nga nag-aapekto sa northern kag central Luzon. Maka-experience ini sa magalumon nga kalangitan subong man mga isolated din lang ka mga mahina man mga pagulan ang Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera, Administrative Region, Central Luzon, Bicol Region, Quezon, Marinduque, Cagua, Oriental Mindoro nga dulot man sa amihan. Ang iba niya bayan sa Visayas kag Mindanao, maging kasarangan ng panahon, magluwas lamang sa mga isolated man yung mga pagulan, nga dulot lang sa localized thunderstorms. Ang Negros Occidental lakip ng syudad sa Bacolod, maki-experience kita gihapon sa kasarangan niya panahon, kag may tinion lang ang mangin maglugalumon niya kalangitan, subong man mga isolated, gid lang ka mga mahina man yung mga pagtupa sa ulan. Mahina itubtub sa kasarangan, nguyop sang hangin gikan sa namin na nasidlangan, ang nag-impluensya sa kabugusan sa probinsya kang kadagatan, may kasarangan tubtob mabulubalod. Ang adlaw nagatuno alas 5:59 ka magabotlak, alas 5:54 buwas sa aga. Aksyon Bryan. Yes, matulot tawhay gid man na. Why sa mga LPA sir na so far? Yes, Aksyon Bryan. Wala kita sa mga malaya tsimpo na kita sa atot nga Philippine Area of Responsibility. Kag subong daw medyo mainit na gid man ang panahon na summer na gid Sir Melvs. Mabatyagan na nato na matamat na gid man nga naga-cambio nga atong klima into sa natawag naton nga tigilinit. So far subong nagamatamat pa dominante pa sa gyapon ng amihan nga pro sa gyapon week ini siya nagadala sa mga isolated range pro expected naton magasulod na kita sa tigilinit. Pero why man tamay na siplatan ang pag-asa Sir Melvs sa mga El Nino ano nga sitwasyon?
Wala kay kun lantar naton mangina wala sa mga forecast nga may mga El Nino nga palaboton sa sini nga tuig. Aha, Sir Ma'am, salamat, may gabi. Salamat, Aksyon Bryan. Yes, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Matulotawhay gid ang aton sini nga palibot diri sa Bacolod, Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, sini nga mga tiniyon. Pero sa gyapon ti ginapahanumdom nato ang aton sini mga kauturan nga nagapuyo sigad sang baybay sa dalom sang taytay kilid sang kasuban kag kabekyasan. Alerto lang 24/7. Antes kita formal nga mag-umpisa sa aton gid pagpangalagad sa mga gabi, ginaayo ko kamot tanana sa pagpamalandong, no? Pagpamalandong basi makatindog ka mo or kung magapungko lang kag magaduko kita mamati kita sang pangamuyo para sining aton suwong nga sitwasyon sa bugos nga kalibutan. Oratio Imperata, Prayer Against 2019 Novel Coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:50 na. Subong adlaw mga kaksyon, Lunes kita, yari na kita sa Marso 16, 2020. Naga-monitor na kamodriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas naman ang akon sini ko naton sa Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684. Nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag likes mga ka-aksyon. Mayaraman kita sa YouTube. Type mo lang direksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita lang kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, kag sa mga watchers naton, mga naga-view live sa aton sa nga Facebook Live, hatag lang kamo sa inyo sa mga opinion karon kung ano naman mga issues naton kag balitan. Kag sa mga texters naton, ari ang aton numero 0938-225-5017. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. On board na. Tubdoblas 9 intak na siring gabi yours truly mga ka-aksyon. Set back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong iyang nga gabi? Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Of course, mga ka-aksyon na plastaron at tunitanan-tanan karon ang mga balita diri sa lokal. Ilabi na gid sining pagtutok naton sang COVID-19 nga mga implementation karon not only for the National Capital Region, Luzon area, kag iban pa nga mga probinsya. Because diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental, may mga implementation naman kita umpisa
kaina sang kaagahon mga kaaksyon. Ang pag-implementar sa ngaton sini mga public officials inaabot silingon agod nga malikaw kita sang ginatawag naton sining COVID-19 nga makamamatay mga kaaksyon, no? Sino lang bingwa ay nagakahadlok sa sining nga sitwasyon karon. So isa-isahon tani kay diri sa syudad sa Bacolod, ang tatlo ka mga entrance kag exit diri sa Bacolod from south to Bacolod and from north to Bacolod, from east naman to Bacolod, ang pila sa mga salakyan subong tag pila ka kilometro. Ang reklamo sang publiko wala kag tuo. Amo na nga kung kaisa pasensyahanay nagid lamang kita. Kayang ini nga mga tika nga ginahimo sa aton sini nga mga public officials, sa aton sini nga gobyerno para sa aton sini nga seguridad mga kaaksyon. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Isa-isahon tanay karon kag liwat nga pagpathag naton sa publiko kung ano gid bala ang mga ginapatuman subong nga mga preparasyon, because may mga kauturan pa kita nga wala pagid makahangop sang maid-id kag nagareklamo sa diin ang ini nga reklamo mas nagatuga sang duga nga problema sa aton palibot. Anyways, Colonel Romeo Baleros Makaksyon nagapapanaog na sa direktiba sa mga kapulisan para sa pagpahamtang sang 24/7 o kon 24/7 sang Negros Occidental subong man nga tanan nga mga ports kag airport. Kumbaga, may pila ka mga chief of police nga reshuffle. May pila ka mga ginpahamtang nga mga checkpoints subong sa mga borderlines sang Negros Occidental para masiguro ang aton siri kaluwasan siring balatian. Iplastar tanay karon isa-isa, stay put lang kamuda kag mag-monitor para mahangpan ginaton kung ano gibala ang nagakatabo sa palibot naton subong. Kay kadamo pa sang mga wala sang ideya, may ara sang nagapangakig, I don't know, iban mga inosente. Ang iba naman mga ignorante. Ang iba naman niya patunto-tunto nga sagi kadimdamulay ang gobyerno. Una sa balita, una sa aksyon. Ako nagakuan pa ko na yan, nagayaob pa ko na sang medyo may pagka-ignorante kiti duna ina sa tawo kung kaisa, pero ina palangga ko pa na sila, no? Pero ining mga tawo nga may ideya na gid ka nagapatunto-tunto mo kanami ginay pang tamparuson. Kailinit pamatian da kung kaisa nga ginadipinsahan na sang gobyerno tangaton sini nga ikaayong lawas pero dumalain pang gobyerno. Pero dali gid lang ang iban nga balita subong sa lokal panaad sa Negros Festival. Hindi na gid madayon subong nga tuig. Gindeklara na ang cancellation sini this afternoon mga kaaksyon. Samtang mga Negrosanon ginabisuhan nga hindi na magbiyahe pa sa iban nga lugar. Amakon mo na, grabe iya nga balatian nimo, kahaladlukan niyo mo. So may mga opisyal na kita nga mga statement diregin pagwagikan sa mga public officials, dapat sundon ginaton ini kung ano mga buot silingon sinig karon sa mga balita with Aksyon Marlon Henavia sa Kapitolyo Provincial Negrosanon pagmonitor kamo. Samtang diri sa syudad sa Bacolod pagdala sang CHO sang specimen sang POI sa RITM apektado bangod sang travel ban mga kaaksyon. Ini problema man ni daw ti diri sa aton daway taya tulo testingan diri daway taya RITM diri ti ini problema gini kay dalon pa ni sa Iloilo or dalon dito sa Cebu ti anong himuon tas ni karon man anong sabat i-check nato na bini karon abi. Kag Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 nagrekomendar kay Mayor Bing nga hindi pagpasudlon sa Bacolod ang hindi mga residente pero may pila ka mga exemption ini. Amo ning talakayon ta sa sulod sang 2 ka oras kag 15 minutos karon para mahangpan naton kag hindi nakitabla sagi ka pamangkot kag sagi ka reklamo mga kaaksyon. Isa-isahon tani plastar karon tanan-tanana para may ideya gid kita kung anong mga implementation nga ginpatuman karon diri sa syudad sang Bacolod. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Pero antes ako magpadalom dira makaaksyon ulo unahon ko lang ni gamay na mga balita sa nasyonal maki-update kita dito sa balita nasyonal
sining coronavirus so kon COVID-19, no? Ining COVID-19 mga kaksyon kay karon dito sa Metro Manila ginpatuman na sa nagligad to Metro Manila alone subong naman niya bugos nga Luzon area ginpaidalom na sa enhanced community quarantine mga kaksyon. Magambal kita enhanced community quarantine daw kaangay na lang ini siya Aksyon Henry sang home quarantine man, no? Pero sa gihapon pwede iya makapauli ang mga pumuloyo sa ila sinitagsa-tagsa ka mga puluyan kung diin ka man nga area sang Luzon mga kaksyon. Pamati ka mo kay may koneksyon na di karon sa aton. Kag ang mga nagabukas dito subong Action Hands, ang kuha na lang gido, mga market na gid lang nga may ara sang baligya nga pagkaon, mga supermarket, mga stores nga pwede mabaklan sang pagkaon dito sa Luzon area. Amo na makaksyon, sarado man ang bangko dito sa Luzon area, ginpasira na ang mga opisina sang bangko, magluwas gid lamang sang ATM, dapat bukas gid lang ang ATM. Agod nga sigurado nga makakuha gyapon kwarta ang publiko kon kinahanglanon gid man nila. Amo na ang sitwasyon karon dito. Suliton ko enhance community quarantine ang katabo karon dito sa Luzon area. Suspendido naman ang trabaho sa Luzon mga kaksyon. Oo, bot silingon sini wala na gid sang movement sa Sirimat Tinion, wala transportation dito sa area sang Luzon according sining enhanced community quarantine ngay patuman kag except gid lamang sang mga health workers, mga authorized nga government officials, mga humanitarian reasons, mga basic services nga ini sila hatagan gini sila sang tsansa sang aton sini mga authorities agod nga makalarga ini sila kon kinahanglanon. Amo ning mga nagkakatabo karon dito sa Luzon area, ini mataas-taas na ning stage kung isipon naton ikumpara sa gina-implementar karon diri sa aton sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Bryan Morden, Aksyon Firing Line. Sa dito gyapon sa Luzon area mga kaaksyon, ari kadlaw kuno sa iban bala Action Hands nga mga opisyal naton sa gobyerno kay ari na kita sa kasagsagan sang problema. Yari na kita sa mga panahon nga kinahanglan mag-unite kita, mag-isa, agod awayon ining COVID-19. Pero may ara pa sa mga tao, nga may ara sa mga tao nga nagakontra pa sa mga ginahimo karon sa aton siri nga mga public officials. Unahon ko na diri si Vice President Leni Robredo nga nagpagwa sang iya siri nga statement. But I want to clear nga kung ano man ang ginapalayag ni Vice President Robredo sa iya sining and iya sining bahin, ginarespeto naton ini. Pero kamo na lang bahala analisar kay ang palayag iya ni Robredo daw naka-focus pa karon ang aton sining gobyerno sa pag-deploy sa mga military kag mga kapulisan sang sa mga-focus kuno sang ginatawag mga medical team, health nga dapat amo ning himuon agod awayon ang virus. Tika mo na lang da ang kwan magbana-bana kung anong kaundan sa iya sining statement. So far ang context sa iya sining statement amo na mo siya na no maningaton nga gobyerno man nakafocus pa sa deployment sang PNP and Philippine Army sang sa medical team nga mo ni mga frontliners naton kag sa mga bulong nga pwede mapahagan-hagan kung ipanibulong mo nga pwede mapahagan-hagan kag maluwas pa nga ton sini nga mga kauturan nga infected na sining COVID-19. Aksyon Bryan Morden, Aksyon Firing Line. Si Senador Ping Lacson. Si Senador Ping Lacson, kung ano kasako tasubong sa pagpanilag sa palibot ta, kung ano kasako sa implementation sining quarantine nga ini, siya masako man nga nagaduso sa pag-amyenda sa Republic Act 9271. Amo ning ginatawag nga Quarantine Act of 2004. Sa diin ginaplastar diri ni Lacson nga kon basihan kuno ini nga Quarantine Act nga ini 2004, dapat wala kuno labot ang tawo
wala labot kuno ang tawo kundi natuhoy gid lamang sa pantalan kag airport mga kaaksyon. Imagine mo na sa amot tanan nga sitwasyon subong may nakadumdum pa nga mga amyenda sa Kongreso, sa Senado, sining Republic Act. Pwede hulaton ta na lang, tapuson ta ni anay, awayon ta anay ang virus, mag-isa kita anay, dason na mga amyenda sina. Kaya kung ako patulukon, ang ginhimo ni Presidente Rodrigo Duterte, he is the President, may poder gid siya nga magpalayag, executive ini siya, he has a power nga maghimo sa tanan nga gusto niya para sa ikaayo sang tanan-tanan. Hindi na tayo untaton tanay sagi kawakal sa mga amyenda. Ini da sunon ta lang ni. Way man gani duting Senado da. Way man gani duty gani nga ton sini nga kamara sagi man ta ka mga ula amyenda. Ari pagit isa si House Ways and Means Committee naman niya nga si chairman nga si Joey Salcida naman nagapangita na sang response package, mga kaksyon, sa mga pamilya, sa mga Pilipino or Filipino families nga mapiktuhan sining nasambit iya nga mga pagpatuman karon sang gobyerno. Napangita na siya sa mga support ang package kag bulig sa pumuluyo. Ang akon malandiri nga lantaw simple gid lang. Ini nga trahedya subong way taniya ginapaabot di Aksyon El Rey kaangay sa ginatawag naton linog. Way ta kabalo nag may linog, may kalamidad nga nagluntad sa isa ka lugar. Ikaduha, bagyo. May bagyo, linog, baha, kung ano pa nga kalamidad. Tidira mismo sang kakatabo ang linog nga, may ara dayon sang mga gaabot nga mga bulig sa aton sining gobyerno. Di ba? Halin sa gobyerno, siyempre wala. Tapuson, taanay, away ang kalamidad, kag dira na plastaron taliwat, kung ano nga mga packages, kung ano nga mga subsidy, ano nga mga bulig, etc. etc. Subong, isa kita anay. Paano tani awayon ang virus? Please lang. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Kalayo na sang tima sang ilang mga ginapalayag diri ho. Ariman si Senador Sonny Angara mga kaksyon, mga mall dito sa Luzon area sirado na, no? Pasirad-an na. May mga closure na except gid lamang sa nahambal ko na nga mga supermarket nga baklan sang mga pagkaon, drugstore, nga sa sulod sang mall mismo dapat bukas. Ang ginahambal subong ni Sonny Angara, oy, dapat ang mga daily wage nila sini, ang ila sini nga mga sweldo, kung ano-ano dra, dule, base anong himuon nyo, dapat buligan, tagin sila, himuon gini sang gobyerno, tapuson ta, liwat suliton ko, tapuson ta anay, away, ini nga balatian. Kaya pagkatapos, sinasigurado ako nga ang istoryahan sa gobyerno kung paano buligan ang bululigan. Una sa balita, una sa aksyon. Subong yang ila pangukay na sang amosina, dapat kalamahon tani anay. Na mag-unite kita. Na mo na susulito na ton stop anay complaining bala. Stop anay ang mga kung ano-ano dira kay nga ari kita sa kasagsagan sa pag-away sining coronavirus mga ka-aksyon. Daligi lang kay may breaking news iya si Aksyon iya. Una sa balita, una sa aksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Aksyonan man gabi. Aksyon na Bryan, just in report, gin-confirmar mismo ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri nga ini siya ang nagpositibo sa coronavirus disease o kon COVID-19. Aksyon na Bryan. Si Senador Juan Miguel Zubiri. Pirmi pa na sa aton kakadto di. Muna gani Aksyon Bryan. Ginpahayag diri ni Zubiri nga nakabaton siya sang tawag halin sa kay Health Secretary Francisco Duque III nga nagakonfirmar angot sa pagpositive niya sa COVID-19. Aksyon Bryan. Okay. So amo man gani ang na-mention niya man diri nga ti ang desisyon niya sa nagligad nga self-quarantine last Wednesday evening after sang session ginakabig sini nga best decision kay para man nga mahatagan niya protection mismo numero 1 gid ang iya nga pamilya Aksyon Bryan sa ginatawag nga contamination. Ang dugang sini karon nga details pag Aksyon Bryan kay ini nga report is just in limited pangaton nga
details, but then amo na ginanunsyo niya siya mismo Okay. ang nag-anunsyo nga nag-positive sa after knowing or gintawgan siya ni Health Secretary Francisco Duque III. Okay, sige. Hibaloon ta na karaksyonan ng history sini. Di niya nakuha. Paano niya nakuha? Aksyonan? Yes, action na, Bry. So, dugang sinikaroon nga details, ibalik lang naton sa pilaman ka makuha naton yung nga information gikan sa news center. Una sa balita, una sa Aksyon, Aksyon and Defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Kita mo, Senador, ha? Positive iya sa COVID-19. Tiunahon ta paning sa gipangita sa mga daily wage nga ini, kung ano mga subsidy nga ihatag sa gobyerno sa mga maapektuhan. Dason na bala. Di kabalo ko ini mga tao, subong nga mga remedyo general action hands. Bangon nga natabo ini, ga-general man ni sila, gapangita ni sila ideya kung paano makakaon, hadlok man ni sila patay, hindi man ni sila maglagaw man. So mo na nga ton ginaayo diri, no? Stop complaining, balado something kung paano nato ni awayon ang virus. Amo na nakasimpleng ginaayo naton diri. Aksyon, Bryan Morden. Aksyon firing line. Anyways, mga kaka-aksyon, maki-update kita sa kadamuona sa nagkalamatay. Sining nasambit iya nga balatian as of today. Pero at least may ideya kita sa bugos iyang kalibutan, no? Sa bugos nga kalibutan. Kan pinaka-latest mga kaaksyon nga patay karon sa bugos nga kalibutan, damo-damo na gidman mo. Daw sobra na gid ya daligid lang ya. Kay nga kon sining listahan do lain ini siya ho. Okay, ari na. Kay ang patay karon mga kaaksyon sa bugos nga kalibutan naglabot na sa 6,526. Imagine mo na action hands, 6,526 ang nagkalamatay na around the globe mga kaaksyon as of today. Kag ang cases mga kaaksyon sining COVID-19, ang total subong naglabot na sa 170,845. Madamo-damo na gid, no? Grabe na gid yan, no? And ina ang cases sa bugos na kalibutan, and ang naka-recover diri, may nagaka-recover man mo, naglabot na sa 77,790. Okay, so ang ang 80,000 diri makaaksyon, 80,000 diri sa 602, may ara gihapon sang mild nga condition. Meaning, medyo may ginabatsyag yapon. 5,090 o kon 5,927 diri ang serious kag critical ang sitwasyon. Grabe, ano? So, amo na ang panibag-o mga kaaksyon nga kaso subong adlaw. Ang may pinakadamo sa gihapon nga cases mga kaaksyon, amo ang pungsod China. Of course, dito gid nagumpisa sa ila ining nasambit nga baletian. Nga may total cases sila subong nga 80,879. May bag-o sila nga 35 kag ang total nga napatay 3,213. 3,213 ya. Nagasunod sa ila mga kaaksyon among Italy nga may ara sang total cases iya nga 24,787 o kon 747 wala sang dugang sumungadlaw, pero may patay na sila nga 1,809. Kita mo, total lockdown sa buong Italy. Nagapangatlo diri, amo ang pungsod Iran, nga may ara sang kaso nga 13,938. 13,938, kag may ara sang patay nga 724. Nagapang-apat diri amo ang South Korea, nga may ara sang kaso nga 8,236. May nagdugang subong adlaw halin kagabi 74 bilog, ang patay nila 75. Ang panglima diri nga damo nga kaso among Spain mga kaaksyon, may 7,988. Kag ang patay nila diri damo mano 294. Ang nagasunod among Germany nga may ara sang kaso nga 6,215. Nagdugang halin kagabi tubtob subong dako-dako
402. Pero ang patay sa ila dito, ara gid lamang sa 13. Ang pungsod France, mga kaksyon, damo-damo mano, may 5,423 kakaso. 127 ang nagkalamatay. Ang United States of America, may 3,802 nga kaso. Nagdugang subong adlaw, 122 ang patay sa ila sa 69. Ang Switzerland naman niya may ara sang 2,217 na kakaso. 14 ang patay. Ang UK naman niya may 1,391. 35 ang patay. Ang Norway naman may 1,262. 3 ang patay. Netherlands may 1,135. 20 ang patay. Sa Sweden may 1,040 kag may 3 kapatay, mga kaksyon. Amo nang mga libo-libo nga mga kaso. Dira na lang ko hasta kay bantag 959 ang kaso, 2 patay. Sa Japan gani 840 ka kaso malang pero 25 yang patay. So diri sa aton sa Pilipinas, as of today, nagapabilin iyang ara sa 140 ang kaso sang COVID-19 diri sa aton. Take nota, 140 ang kaso diri sa aton kag mayara na kita sang 12 tanan nga nagkalamatay. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Okay, ano ba lang status karon diri sa aton sa isla sang Negros? Kahapon, ang konsihal nga gikan sa Tayasan nga gindala didto sa Dumaguete area last week, mga kaksyon, nagtaliwan mga alas 11 atong nasambit nga konsihal sa area sang Negros Occidental o kon Negros Oriental. Negros Oriental. Tinagtaliwan gidto siya. Maybe nalakip na to siya sa 12 nga nagkalamatay. Now, sa aton diri may konsihal man to nga gindalahalin sa Tuboso, but last Saturday, according to Governor Eugenio Silacson, nga ara sa stable ang iya sining nga kahimta. May nagahatag ni sa aton sang information nga daw upod to sila sa kwarto gin nga duwa, no? Ining duwa ka konsihal nga pinangdala sa ospital. Check lang naton abi ni kun isa sila ka kwarto gid man, no? Pero diri wala pa yan wala pa din naghambal nga positive kundi stable ganimo. Gina-check pagyapon ang iya sining nga sitwasyon. Ngamuyo kita nga hindi gid lang mag-positive, no? Kag wala lang gid diri sa aton. Okay. Sa Region 6, mga kaksyon, i-check naton kay diri sa Negros Occidental kag Bacolod, as of today, as of this broadcast time, wala kita sang positive. Lunsay mga negative. Kagang iban gani ginpang discharge na. Kay inang ginatawag naton ang result na ginawa. And then, tiyan mo na ang result, mga kaksyon, nga mahambal na ton, Dr. Juanico. Mahambal na ton nga libre kita gyapon diri sa COVID-19. Pero kumusta gid bala kita diri? Amo nang gusto na ton hibaluon sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental, lakip na ang Region 6 o kon Region 6, mga kaksyon. Anong aton nga sitwasyon sa sininga mga tiniyon? Kaya may mga implementation na subong diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental actually kung aton ginpinsaron ining pagpatuman ni Mayor Bing Leonardia sang community quarantine. Ginlapas niya ni gani mo ang national nga mando. Kay sa nagligad to, hindi ko gidya malimtan ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga pwede lang makadeklara ang isa ka syudad o kon banwa sa community quarantine kung may duha na ka mga positive sang coronavirus. Pero diri sa Bacolod, wala kita sang positive, naka-quarantine na kita, community quarantine. May ara sang tika nga ginhimo si Mayor Bing Leonardia sa paglantaw kung hindi na siya gusto nga may magpositive pa nga abi nga hulaton tapagin magpositive kung pwede lang naman subo nga ang hulaton tapagin may matabo sina kung pwede mangin zero naman lang kita, why not? Amo na ginhimo yang ini nga sitwasyon. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Okay, way gasabat action an. Sige, riktahon tabi si Kwan, riktahon tabi si Police
Colonel, unahon ko na sa aksyon dyan sa patrol, abi. Kung kumusta ang ila sini nga sitwasyon, sa ila sini panglibot diri sa Bacolod, sining hapon, no? Kay kadamo sa naghatag nga information. Diri malang mismo sa may area sang Mansilingan, pasaka to sa banwa sang Morsya, may nagtiner gito kay na 3 ka oras gid ang hulat niya para makagwa siya ti ang linya kuno kundi 4 lanes ining mga dalan ta Disbongs Negros, 4 na ni kalinya, ang 3 kalinya gingamit pasulod pa Bacolod, ang isa among pagwa sus ang pila kun hindi magwanta mo. Grabe nga pila ti almost 3 hours ang iya sini nga tiner. Kitingaway nga nagdugay sila kay kuno ang nagapatigayon sang pag-scan sang mga pasahero, mga konsino, only 1 person. Di imagine mo na, medyo mahinay siya eh. Oo, so mo na nga nagdugay. Pero dala, check na to bing patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Patrol, may gabi. Teka lang sumbay, kung malabot, 1 ka oras, masobra ang imo nga pila sa pila ka mga border diri ko sa hindi patagay ng checkpoint. Kaya ginatay dalom abi sa thermal scanning ang mga pumuluyo o kung persona nga luyag magkapadulong o kung makasulod sa boundary nga sakop naman sa sulad sang Bacolod. Ina ang komo naton diri nga makitano kung abi maobserbahan kalakipan aton mabatian sa pila ka mga pumuluyo nga kalakip dira nga nagapila sa pila ka mga border areas kaya ginatay dalom sa thermal scanning Aksyon Bray. Isa diri sa mga rason nga ginanan tao kumo indo lalabot sa tuman kadamo of course nga nagasulod gid man sa sulad sang Bacolod adlaw-adlaw kay ina amogit aton mismo obserbaran. Ang kakulang Aksyon Bray secretment ang isa diri sa ginanan tao although tinagpalayag man diri ang kapitbahay sa interagency task group kaga mga personal nga na-assign sa tagsa ka mga border Aksyon Bray nga tikulang kagado silang hindi pa inapsubong ang ilang scanner nga ginagamit dira agud abi mas mapadali ang pagsulod sa mga pumuluyo. Ang importante diri na pasiguro nila kaya ang kada sulod sa kada persona ginag-agigid sa nagkaigo nga scanning or proseso Sombray. 4 ka mga thermal scanner sa 3 ka mga dalagko diri nga mga border sa sulod sa Bacolod ang ginagamit. Isa gid lamang ang ginagamit dito sa area sa border mismo sa Bacolod bago Aksyon Bray. Kagamuning rason kung ang pila sa mga salakyan sulod diri kay Police Lieutenant Junito Pastrana, ang station commander sa station number 9, nagrapot malapit sa sulod sang bago ang pila sa mga salakyan. Kagag ko na taon Aksyon Bray nilibok ka mga persona ang na-stranded kagang nagpinusok sa ningapon dala sila gil patigayon nga checkpoint Aksyon dyan barangay Sumag Aksyon Bray. Aksyon dyan klarohon ko lang liwat sa area to sang Sumag down to Bago, isa gid lang ka scanner. Isa lang ka scanner Aksyon Bray. Diri sa may Morsya pag ang sa area dira sa Bacolod Mursa border na tang sa may Porokwan zone barangay Mansilingan sulad sang Bacolod isa man ka scanner Aksyon Bray. Isa man sa may Talisay diya Bangga Pipsi. Ang sa area naman diri sang Don Mariano Lacson Avenue, Coldalan Lacson, dira sa ubos lang sang flyover sa Barangay Bata, isa 2 ka mga scanner. Pero ang estimated number nila sang pumuluyo nga nagapila, masobra 2,000 Aksyon Bray. Uy, grabe no ti dapat dugangan tanigurong scanner nga ini kaya mo ni nagapadugay gid aksyon diyan ano? Yes, Aksyon Bray, kaya in terms of personnel, wala problema gid ang mga kapolisan kagang Department of Health kay team naka-assign kita nga personal Aksyon Bray. Problema nila ang scanner gid mismo kay makon mo bla isa ka scanner ila 2,000 ka mga tao ang mapila. Ang problema ni wala sa pilay. Ang problema Aksyon Bray kung tugtugsan o magana ang scanner. Kabalakwan nga ang influx grabe aksyon dyan kay ang implementation immediately mo ora mismo bala. That's why paka-prepare ang pumuluyo ang iba nagbiyahe gid. Pero kung may sang matter of time, initially lang may gap pa bala a day before sa implementation, maybe iban, wala na nagbiyahe, tani hindi ni mayawa ng isa ka scanner. So medyo may kakulangan aksyon dyan.
Yes, Aksyon Bryan, no, ay na-applicable gid mismo o kung masami ginabi, no, generally applicable sa border dito sa barangay Bago kag border sa Murcia. Pero halos Aksyon Bryan mga 3-4 sa ato na kanamuon ka kumadamo gid sa aton nga na interview diri sa area sang barangay Bata. Ang mostly gid sila yung mga trabahante bala dito sa Trisa Gaubra, pabalik dis Bacolod Aksyon Bryan. Nga tido adlaw na nila yung routine nga gapaulit sa Bacolod dalhin sila sa trabaho nila balik naman dre. So kay na pag sira ko na sa ila trabaho mga alas 4:30 sa hapon nagkalabot sila sa pilahay dira mga manog alas 7 sa gabi. Mga 1.5 hour ila pila gilakat pa nila malapit dito sa may Ayala Dampid bla padulong mismo dira sa may boundary kon border sang Bacolod Bata Aksyon Bryan. Ang pagpalete na ni Police Lieutenant Unito Pastrana ang sa Commander sa Police Station number 9. Amo nang problema nila kay isa lang gid ka thermal scanner pero hindi na Aksyon Bryan nga nagaisanon gid lamang concern subong dito sa Bago nga area kay ang kadumdum sa Aksyon Bryan di ba may ara na ginatawag nga barangay Dulao takop sang syudad sang Bago. May isa pag ka barangay nga dito lapit mo sa Dulao nga area nga lulutsan ini sang Maaw, lulutsan sang Lakalota. Nga kung kabalo ka sang rutang ina for diversion. Ang problema Aksyon Bryan, kaya ito may nagka-checkpoint or white self-scanner sa Abuanan Road, abala? Okay, dire na sila manusot sa sumag mangyapon mo. Oo, galing kay problema, ang checkpoint sa sumag Aksyon Bryan, dito na tumalapit sa Talok Dampe. That's why. Diriya sa may intersection sa Abuanan, wala di may nagakontrol. Kaya na pagkatutunaton, damo mga salakyan nga lin sa Buwanan, galusot na Sumbray, pagwa sa Sumag, di ko may idea, kabalang floating traffic na naglinabot sa area sang Bago. Di kung taga-area, kalakarota ka, kung nakasayanak ka, di pilion mo na dito maglabay, kaya makalusot ka. Pero kung gusto mo ma-sure, ang imo health, kailangan yung malabay sa Bago, para mapaskan ka Sumbray. Pero kung may nakita nagbintaha, bala nga mga hindi gusto nga may pedalom sa scanning, o kung madara nga proseso kang hindi magpagutok, dito sila kalusot kaya Sumbray sa may Abuanan. Okay, so naamo nang way makitaan sa ngaton sila nga kapulisan kag papatuman sila kay pagkabati ko kay naapat lang ka mga borders ang in-mention nila. Pero kung isipon ta 5, no? Kay nga dapat ginman mag-checkpoint ang sa Sumag dito unahan ginman mo na umhan sa Sumag. So isa ina. So may mga mayara kita sang dalan nga halin sa Abuanan ikaduha ina. Dapat may ara man sa naga-check dira. Ikatatlo amoning sa Murcia, ikaapat diri sa may circumferential road bala sa may Bata mandang liko. May Bata nga magliko kada isa man na. Kag sa Bangga Pipsi 5, ikalima action dyan, ano? Supposedly, Aksyon Bryan, kung ako mag-check, anong tani? Anong pagin? Kaya may isa pag ito lugar nga ginmension, kung check na ito, wala may naka-assign karon nga po sa circumferential road, wala? Sa din? Sa may circumferential road, wala din. I think, ang ginubra nila Aksyon Bryan, nag-focus sila. Kaya may isa pa rin ka-border, ang Bacolod, Kalisay, sa Alangilan, ito wala Aksyon Bryan. Yes. Malibot to sila. Oo, may ara to na nangalutsan. Kung may isa dito nga, I think dito ginassign. Kaya pagkato na itong intersection sa Bata, wala, circumferential, wala assign ko nga po. So, apat lang gani, gidyang isip nila mo, apat lang, amo ni sa Sumag, sa may Mansilingan, sa may Bata, circumferential road, kag sa Bangga, Pipsi. So, karang gabi na ito, kiba naton nga, may nagasaka patungli sa may area sa Alangilan nga diri maagi sa may Lupwes area man. Kag ang sa Abuanan mo da nga nakitaan subong so anom gidapat ya ka areas action dyan within Bacolod area. Gani Aksyon Bryan, yung naginta sa pagla ng News Direct, ngayon sekreto sila ka mga border, tamo naman, may mga galabay pag idigali. Ang Mansilingan na dala Aksyon Bryan, may isa pa ginadara ka daw mini diversion wala sa Guanzon. Eh di ba lulot santo na paglaom sa Guanzon area mo? Di pwede ka nakalusot sa may Bulangan. Ang ginobano ng kapulis Aksyon Bryan, sa Station 7, nagpabantay sila pulis kag ginakontrol to nila nga dapat kung magsulod ka pa Bacolod, malabay ka gid sa may scanning diri. Mabalik ka gid sa may intersection sa Guanzon kay dulutsan mo Guanzon gid mo. Pero kung hindi ka na magsulod, hindi ka magpaskan, balik ka lang. Ang pagpalayagan ni Lieutenant Florentino Balayan sa Station 7, kung hindi ka magpaskan, hindi ka magsulod sa Bacolod Aksyon Bryan. Nga hindi ka gid magpaskan kay do ka simple man lang na.
Aha. Hindi na ta, I'm sorry, Aksyon dyan, ha? Hindi na ta malamag rin ito bado, pabala kay initanan para ni sa aton mo. How mapataya ka lang ida sang thermal scanner, lisod yun na kung sa Bisaya, palisod yun na. Yani, ang problema sa iba ng sumbrahe, kaya nga, nagreklamo, tiyamba sa abalayan, amo na ang reklamo subong lang na pero may tindihan nila nga kinanglanon kanila magpaidalom sila kay naman nga scanning o thermal scanner at sumbrahe para at least mabalaan no ang problema to kay kainit ang temperatura kalay yes. Kung nagapila kadala sa kainitan dako gina posibilidad nga magtaas man ang imo mismo nga temperatura at sumbrahe amo nang gusto na to ni baloon halin pa kay nasang aga na nga isa malang thermal scanner wala gid may nagrescue dira additional igin binagabin na lang may pang-action radyo kay nagbag-ong reporter lin sa aga so mo inaway gid nag-abot additional scanner action dyan? Wala action bright except na lamang sa Mansilingan sa may border sa Bacolod Mursa ang sa Balayan may isa ko concerned citizen nga nakapalapit dira sa lugar kaya nagambal nga sir miyari ko di thermal scanner ako pwede ko di ka volunteer ako di mga scan oy so hindi sa authority action dyan dapat hindi pwede na mo to bakit sa authority ang bali hindi authority kaya bakit hindi na so pwede dira ka pang scan unless otherwise wala mo nyo lang yung scanner kung paulam niya kaya magamit sang DOH personnel no kaya mo nagurong pwede aksumbray pero hindi sa authorized hindi kasi pwede kita nakita niya walang sakripisyo dito kagabulayan kaya nasa mga pumuluyong nga nagbantay dara along area mismo sang Bacolod Mursa nga border aksumbray no? Kag-isa pa kung mag-intra ka direction dyan may mga protekta ka na sang kaugalingon may mga protective protection gear tawag sina iyala na trabaho sa ngaton sa mga otoridad so if in case wala ta nagapangayo kung may ira to sang isa da nga carrier iya sang COVID-19 anong protektes kung galingon niya so next time kung mag-volunteer gid man you should go to call attention sa mga authorities di ka na magsawsaw gid direct action dyan ano? Yes, exactly, Aksyon Bray. Ang problema, direct even man gani ang aton dari mga authorities or mga personnel. Why man sila protection sila na face mask gidi? Ano man nga sitwasyon aton man. Ako myself action dyan, wag ko yung nagakontra sini kay sa nambal ko na kay na ini para sa ikaayo tatanan. Pero dapat ini mga pulis naton nga ginapang deploy sa area, mga medical team naton bisan mask na lang daw kung protections ko galingon nila pwede dapat unahan taginis lahat kaya nga sila mga frontliners naton sila ning una tapikan da if in case gid man ti waay na ano nga sitwasyon man why na protektahan sa aksyon dyan Una sa balita una sa aksyon ikaw may protekta ka da kinanglan do distance ka da kay meron sang social distancing bala dapat Yes, Aksyon Bray, no? Isa pa kita nga problema, subong, kaya mapila ang mga pumuluyo, di ba? Napila ka. Ang social distancing na gina-implement, why na nasunod, Aksyon Bray? Kaya nagdidikit-dikit na nandita na, no? Why na action dyan? Paano matabo na kay Tokluranay na nadaganid? Mo, di ba dyan dyan? Gani, sa pila, di ho? Sa mga gabi kita ko, di ka pinila, di ho? Dinikit-dikit lang dito ka na, no? Ba't para sa ako, action dyan, ina mga dulo distansya na inaya medyo mabudlay, gina himuon action dyan mo, no? Mabudlay ginaya. Inaguro daw sa isa ka milyon kung kapaminsa action hence mabudlay inasundon. Pero ini mga protective na to, nang ining mga gears na to, napatamo ning aton niya isiguraduhon tagid. So, listen learn sa aton nga mga utod subong nga nagpila da. Buwas hindi na kamo anay sa gikalakat pa. Standby ka mo at home action dyan para hindi na kung mag-ugtas inuras da action dyan? Exactly, Aksyon Bray. No? Ito ka taon, taning sa ano diyo. Sige. Magkutulong sa kuno, Rasha. Sir, may gabi pwede ka na kaya kamay natin. Ano oras ka na start na nagpila sa kamay? Hour na, doon din ka na alin? Silay. Sa Silay ka alin? Di sa Silay man? Balari. Pagka di Silay ka, Ged? Yes. Anong paano ko dito Bacolod, taning? Duty. Di sa Cobra? Sa consent check. Usually, kung mag-Silay ka pa Bacolod, pila ka oras ang travel? Mga around 30 minutes to 45 minutes. Amo na na. Pero subong, ano oras ka nakabot, Dre? Nag-abot ko mga around 6:45 and nakakuha ko mga 7:31. 7:31 na. So meaning, alin ka to travel, kano oras ka nag-racing na balay? Around 6. Doon na din. Tapos, nagpanaog ka. Din ka nakapanaog? Sa may Ayala yun. Ginakat mo lang. Ginakat lang namon, no. Damo-damo. So meaning, Ayala pa lang pundo ka na to. Yes, no. And then, ma-duty ka pa? Yes, nasulod kami. Ano oras sulod mo? Yes. Malaki nagtemprano. Nga nagtemprano ka pa sa ay nakita naman sa Facebook nga damo kuno sila kakalaba. So early na lang kami lakat.
Oo, di ka mo na ka mga pila, Dre. Yes, so. Pero ang problema nyo, ano nakita niyo sa mga problema? Kulang siguro sa scanner. Sa aton nga thermometer nga laser, kulang git. Katama. Siguro ma-add sa lagar 3 git or 4 nga mag-scanning. Kita mo ito damo pa ito kapila. Yes, sa subong damo pa to Japon. Ano mo tabo, nanaog ka mo sa series? Nanaog kami sa series. Di anong plating nyo niya, ano? Wala na lang nanaog ng Japon. Voluntary yung pagpanaog namin. Wala kami na, hindi pa makapag manaog. Kami na lang matumoto panaog. Kadugay na git. Okay. Pero kung tani ko, kami Japon ka series. Pero mo manggulo Japon, kung naling country ka magsakay, manaog ka man Japon, yes, oo. Yung pila ka man Japon. Yes, pila man Japon. Kaya mo nanaog na lang gita mo. Damo po pasero, ay no? Damo po Japon, pasero. Okay, so mo na kinalan, damuhon ang scanner. Yes. Gano'n ka nilay mo? Blair. Ha? Blair. Blair? Blair. Blair ano? Blair. Blair ano? Pila mo? Donya. Donya, call center agent. Ano namin that, Blair? Anyone. Thank you, Blair. Action Bright and Donya, no? Okay. Action Jan. I'm sorry, Action Jan. Gusto tanay klarohon, gin mo. Tupad ka na sa bongsang nagawayat sang thermal scanner? Mayari din napisa ko Action Bright. Okay. Kaya check Action Jan, kadaya tuon, kadaya tiro, kung pila ka segundos mahuman. Check natin. I-check mo din. Isipid, lihobi dyan. Action dyan. Aha. Kaya para mabalaan ta, 1,000 of kwan mo, mga tao, subong niya nagalid niya, iya ho, hindi lahog-lahog, initi, ano oras na matapos, dapat si maagahan das la? Sige ka lang ay sige. Move si sir, sila lang tigil nga doon. Sir, ibang to nga personnel, ginawa-check ko ito, ibang nga person nga possible nga gabulos-bulos. Sir, din ibang nga gabulos inyo, sir. Din ibang nga gabulos sila. Sila lang nga doon, ha? Ang gabulos sila pang check. Duwa lang kami, doon nila nga, no? Wala di sab. Ang kapila, kung doon ako magpun. Ato rin sila lang Japon na rin gina? Gabi lang gina sila lang. Kaya yun, tabi ko nga mapaayo na sila nga doon. Kwan lang, ilang kinakadatuon niya isipin lang live action dyan, pag tuon niya isipan mo, 1 to, manablang. 2, 3. Tatlo action ba? Tatlo ka segundos. 3 seconds. So, every person, tag 3 seconds, kasi i-spend nila nga time dira. Yes. Mapundo sila 3 seconds. I-make sure lang ma-detect na yun, no? Kasi maka-move or mayroon movement sa may scanner, thermal scanner, din na mo na Action Bright. Gano'n naman nga, man-proceed sa next naman. Kaya kung isang scanner na, medyo nagabisyo pa. Oo, ang problema, dito ka masaka ka sa truck ko. As umano nga nagasaka sa truck na yun. Kung na mo, panaog, it's later tanan, tapos pila naman balik sa slakyan nila. Ang may salakyan, amo nang matabo. Ang driver, Action Bright, kung pareho ni nga cargo truck ang salakyan, ang imuon mo, ang taya sa thermal scanner, siya gito yung matakla sa salakyan mo, anay. Kakao, nagid ka, yung mataklas mo si sir, antes siya makatayaan, for example, isa ka lalaki. Ang nagakapit sa scanner, masaka na sulod sa service bus, kaya may ala nagasakay sa sulod sa bus, Action Bright, wala na naog, kasi ito na may isa-isa sa sulod pang check. Sus ko, na ano nga sitwasyon ini. And then base nga monitor, subong nga aton, sining Bacolod government, na maka-provide ta, additional, base may mga scanner, para nga pwede hulman, bisan taga 5, pulo ka sa 4 di ka kung anom ka mga borders na action dyan, no? Yes, Action Bright, no? Additional, tani kasi hindi mo mayawan-yawan, yung mga and then even yung substitute, I don't know kung anong substitute. Sabi ka po yung Action Bright na ikaw lang isa, bala? Kagway lab. Wala labot kapoy sa bahin sang pulis. Ang aton nga mga pumuluyo, daan oras na katapos da? Labutang ko mga, ang minimum mo di para makatiller ka 1 hour. Minimum na Action Bright, ni mga stay there is 1 hour Action Bright, no? Para makahalin ka direct, kag magpaan ka nila sa ginatawag abi nga mapaidalom ikaw sa thermal scanning. And then may mga single nga mo to, tricycle, taxi, wala lusot tanan di ginausisa gid, no? Mayon kay nani kay ang pumuloy gid bilog gid nga dalan occupy sang mga pumuluyo. Inang dani laman naog tapos kuan sila thermal scanning at ay paidalom sa thermal scanning ang ispom ang gin separate ng pila sa salakyan yung separate pag ang pila man sang mga pumuluyo nga nagalakap gid lamang. Pero kung gusto mo mas madasig-dasig, mas maayo na lang kung maglakat-lakat ka Action Bright. Kaysa nga magsalakyan ka, kaya kung magsalakyan ka dre, buwas-buwasan ka ni kalapot, isa kami ginagkadalikaan kami. Pero kaysa mong kalaba, kita nga pila dre, no? May new to din nga Facebook Live, bakit
ano ni Aksyon El Rey para at least mapag ang akong pinaka-latest pagkitiring nga sitwasyon sa Lagariga, no? Okay, so liton ta lang action dyan kun nga natabo ni sa mga gabi nga damo giniya kadamo gid because nga inablang ang implementation ora mismo bla. So ang iban dira may mga advanced na nga mga appointment bala nga hindi na pwede mapaiway. So naglakat gid so mo ning sitwasyon subong. But maybe buwas guro ini mahagan-hagan na ini kay iban din na maginuwa pas puloyan nila. Kay dira pa lang mismo sa kakatabo sila subong sobra pa niya sa home quarantine kakatabo sila daksyon diyan. Sobra gid kritik na ang social distancing right na, no? Napik-tapik na ditanan. And then even tanang mga pumulo na masuksok mask wala do even mag-welcome bisang ginatawag na alcohol so talabi nga nagatabok tanay do may amo mo lang na bala no kaya tiyan sila social distancing ti wala man reaction Bryan, no? Pero tiyan mo na solito na ton despite of this difficulty subong pasalamat kita gapon action dyan the city of Bacolod, the government naghimo sining atikang kay para ma-detect gid lang isa-isa. Sige lang bisan madugayan da mga utod naton siguraduhon lang sigurado ini nga wala sang may gabatsyag sang COVID-19 based sa mga scanner na action dyan okay lang gid na. Yes, so para tong gamay luwat sir Mipangge. Sir man gabi luwat action na firing line sa section Bryan Morden sir. No and sir sa phone sir nagmatamat na jutay sa no ang managalabay di sir. Mamangyapon mamangyapon tilakyan na hasta na sa bandiri ko sa Talisay. Agang nagproblema kay ang tanang yung mga pasahero sa di pasahe nga sa lakyan including sa bus nagpalalaog. That is why nga mo doon nabudayan kami kay tiyang atong yung scanner is only available to billable. Dati di niya kasarang sa 1,000 katawo. So nga mo siguro nga ginamatamat ang sa masarangan ng namon but still ginatry gid namon nga ma-inspecto nga mayag sulod may isa gid. Okay. Para man isa lang sa kayo natong taga-mula na yun nagapangabay kita nga pasensya gid sa hindi nga inconveniente no sa mga atong mga kauturan. Kag ang ako lang tanig ginapanawagan bala nagasalakay sa bus hindi naman okay ginasaka malamin nagasaka nga nagacheck kaya para hindi man sila magudlayan nga maglinya-linya may ara iban nga may mga mapacheck up bala kag mga tigulang basig bala madisgrasya hindi sa COVID kundi sa palaglinya diri pasulod sa Bacolod. So mula nga standby na lang sila sa mga buses no sa mga driver sa depisahing sakyan. Hindi na sila na okay kay sa kaon na sa aton yung nag-check sa ila nag-screen sa ila. Sir, but kung nara sa lakyan, stay na lang sa lakyan. Hindi na sila manaog ko. Kaya may kasaka lang sa ila check. Okay, so siguro sir sa purpose alam niyo ang importante safe ang tanan pagsulod rin. Amo na ginatinguan ginamo siya nung kabudlay gina-isa ginamon tanan nga gasulod diri sa Bacolod para sigurado naton nga hindi kita makalutsa no kasi dahil nga may isa lang maglusot problema naman kita sa uli. Hello sir, tatis ka mo diri okay na diri nakasamak development ato na? Actually 24 hours kami diri sa area anyway wala man kami na ganun okay Huwag kami ka-prepare pati sa provision namon na may mabulo sa among nga team kag na-schedule lang naton 24 hours at least naka-adjust na kami. Kay Gutiana ito na. Gulpi ka gina. Sige, so thank you gid ng gabi. Thank you. Aksyon na Bryan Security Lieutenant Colonel Levy Pangge, Station Commander ng Police Station number 3 at the same time Deputy City Director for Administration of Bryan. Sige, aksyon dyan, balikan ta karon kay si Presidente Rodrigo Duterte live sa buong pamatian ta siya aksyon dyan. Salamat. Yes, sir. Nagtas sa patuloy natin ba sa Bacolod Aksyon Santi? Aksyon sa Aksyon sa Bacolod Aksyon. Ang radyo. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Pamatian ta si Presidente Rodrigo Duterte. Enterprises dito, maybe you can consider paying the 13-month pay or just paying them baski kalahati sa sweldo nila kung walang trabaho as a way of showing your solidarity with the Filipino at this critical time. Or food. Ito namang food, si Rudy will have to go around yung mga siguro role
can utilize all vehicles of government available. You just go around and maybe asking if there is somebody starving or in need of food. What I would like to assure you, ang ano dito is saan kami kukuha ng pagkain pag hindi kami lumalabas. Now, it behoves upon the barangay captain. Ito mga barangay captain, makinig kayo. This is a mandatory duty. It does not have to have a law because the proclamation itself suggests that there is really a need for you to work with government. And if you violate this, then you can be liable for the reduction of duty or other regulatory measures which you are supposed to do, and do not do it, and then you violate it. The barangay captain should call a number and at least food, rice and some yung ulam, pwede ninyong ibigay sana para sa ating mga kababayan. Now, I have been assured by Ramon Ang mismo of San Miguel and the other food conglomerates that there will be sufficient food, that there will be no hunger in the coming weeks because we have enough supplies. I was assured in a text, I forgot who got, sino yung may text? Sa aid ko. Nandyan sa iyo. Bong, pakibasa mo ng Bong. I would like to ask Senator Go to read the statement of Ramona. Nadula ang Malacanang, ha? Dalagi lang. Ara lang? Okay. Off-air da subong. No, sige, bala kwanan ko di, salon ko di anay. Okay, ara da. Balik kita. Good grasp of the problem. Kung nakuha niya. It's not a matter of food, it's not a matter of getting back your capital, it's not a matter of business. But it's a matter of helping one another. Mukhang it leaves a bad taste in the mouth, but and I'd like to mention the big companies. Yung malaala ko lang, we have our I know that meron tayong undercurrent. But that is not a personal one for you and for me, but it's one for the people. It was an issue of people's interest. But I'd like to address yung mga mayayaman. Like for example, ikaw, Pangilinan, and the Ayalas, and sila Quezon sa itong mga big companies, Robinsons, you might be able really to alleviate the situation by just understanding also the plight of the workers who are not working now and lawfully are not really in a position to demand. But I said, kayo na lang umiintindi. And if you try to help, kindly tumulong na lang kayo. I will designate somebody after this meeting because there will be changes in the structure. Hindi naman nagbago. Hindi structure lang ng
task force. So, with that, may I be allowed to just read my speech or my talk with the people of the Republic of the Philippines. My dear countrymen, as of 9 p.m. today, the confirmed cases of COVID-19 in the Philippines has risen to 140, with a death toll of 12. Still low. It is a figure that is rising day by day beyond our borders, and the whole world has been shaken by the spread of this disease. At first, it was China and the East Asian region, which is still in the midst of a crisis as we speak. But now, according to the World Health Organization, the epicenter has shifted to Europe. Wala rin tayong magawa. Alam mo, we want to do business, we want to make money, we want to move, but there is no interaction now, and there is no trade to speak of, and there are no flights going out, in, and for you to do business. In other words, if you go there, you are alone. And please, are talking to you honestly and in good faith. To address this crisis, I place the entire country under a state of public health emergency. And that is why mayors now can go ahead and issue not really ordinances, but executive orders to make the environment of their municipality more conducive to a healing process. Hindi mo na kailangan ng mag-convene ka pa ng government, city council ka, because with this public health emergency, you can, as the mayor responsible to execute the laws of the land, the ordinance plus the laws of the national government. So, hindi mo na kailangan dito na maghingi pa kayo, maghintay pa kayo ng, because I've read somewhere, or maybe I've heard it over the TV, radio, na yung ibang munisipyo naghihintay pa. With this emergency, hindi na po kailangan. Just go ahead and the mayor will do it for us. Para walang let me get to. Para wala masyadong rokos, walang debate, isa lang, one line lang ngayon, mayor lang muna. And he can come up with any measure to protect public health, public interest, public order, public safety, and whatever is needed to make life more livable in your place. As long as you are in good faith. Sa akin, no, hindi na kailangan. I don't know, there's always a smart elect in this country. Just for example, meron dalawa kaagad sinasabi, they go to the opposite side by saying, yung mga police, hindi kayo pwedeng ma-aresto kasi ganon. You know, you don't have to say that. Ano mo lang, you'd encourage people to assert something na kunting bagay lang, magipag-away sa pulis. Correct. You cannot be arrested if you are out. But if you are advised to go home and you grapple with the police with words, and ultimately it comes to
dalhin ka sa stasyon for a public disturbance or disobedience to a lawful authority, pwede ka talagang dalhin sa istasyon. At kung dumaban ka sa pulis, it is a direct assault. But itong may mga dalawa kasing para marinig lang. Sabi na hindi kayo dapat nang hulihin ng pulis. Ang problema, because you are confronted. In our ordinary times, there is really no need to be talking about it publicly just to be heard. Para lang marinig ka ng tao, makiksaw-saw ka. Ayaw mo magpaiwan sa mga isyo, so gusto mong sumali rin para marinig ka, meron akong contribution. Ito yan, ha? Huwag mong ganunin ang tao. Just say, obey. Kung sabihin mo, hindi ka pwedeng hulihin, hindi ka pwedeng and then you are advised and you become a hothead, makipagtulakan ka sa pulis, kung sabihin ka dito ka magdaan, dito ka, huwag kang pumunta dyan because you are not allowed, there is now a ban, tapos upon the advice of this mga tao talaga na ayaw pahuli. Alam na mga tao, bright kayo. At alam ninyo, bright kayo. Mga tao lang, pati kayo. Hindi kami kasali. You seem to give a side comment that is not good. Instead of saying na hindi ang pulis, sabihin mo, sumunod kayo sa mga pulis because ang pulis kumukuha ng order dito sa itaas. Kami naman, ako sa itaas, ayaw ko. I hate it. Ayaw ko makipag-ano sa kapwa ako tao. But the problem is there is a crisis. So you have to obey. Hindi naman sila. Hindi naman sila maging presidente. Hindi naman sila sinabi sa batas na sila ang magdala ng laro dito pagkapanahon ng ganito, it's the executive department. So better if you give an order, make it milder and more acceptable and not cause a parang mairita yung mga police pati military na sabihin mo na gano'n. Hindi naman kayo. It's not you. It is the military commanders that they will obey. Remember, this is an emergency. And during an emergency, tumabi kayong lahat and give it to the people who are responsible for protecting the country, alleviating the suffering, and enforcing public order. Starting to address this crisis, I placed the entire country under a state of public health emergency. Ito nga po, kasali na ang mga mayor dito. No need of an ordinance. Go ahead and enforce the laws that are laid down by the national government and the laws that are already in the penal statutes, in the book. And made the pronouncement last Thursday approving the placement of the National Capital Region under community quarantine. Itong other countries, because of the sensitivity of the Filipinos, maraming kasi hindi mag-intindihan ang task force. They wanted it more acceptable sa libro lang man, but actually in other countries, it's really a lockdown. So, dito muna tayo,
paano natin mapigilan ang contagion? Kung sige kayo labas ng labas, tapos you mingle with others, makita mo naman the crowded queues that are being created by ang gustong sumakay. No. Whether you like it or not, you have to be near people. And there will be contact as a consequence. So you cannot avoid people-to-people contact, the very thing that we are not allowing because it will spread the disease. Kung maaari lang po, stay home, and for the businesses, pagka lumala ito, sa bagay, day-to-day ang conference, tignan natin, pag lumalala ito, you better close down your business. That's an order. Because you will also help in propagating the disease instead of helping. Yan ang order ko sa inyo. Starting yesterday, what has been in effect has been a general quarantine which allows the substantial freedom of movement within NCR and even allows the transit of people to and from the NCR for purposes of work and other essential services. Ngayon, pupunta ka doon sa trabaho mo, whether you like it or not, it's a working place, you are there. Pag inatsi ka, makuha ng lumilipad yung the virus, sabi nila, yung virus, kinokorek ako. I would like to pronounce it, kasi galit ako. Sabi ko, saan itong virus na ito? So, ganoon na lang, ang tawag ko sa kanya, kasi galit ako, virus. Well, lumilipad yan everywhere, especially in cramped and not well-ventilated places. So, you run the risk of going home, giving it to your children, and then your children the next day will play with other children. We cannot really control the contagion perfectly. We want it to be perfect, but there will be the downsides. Food, yung isa. Yung isa naman yung sweldo ninyo. Kaya kung nakikiusap sa malalaking negosyo, magtulong na lang kayo at yung mga suppliers ng dito sa mga sari-sari na manggaling sa inyo, kindly help so that there is at least a economy working around. Kung if this can be done by your skeletal force, huwag yung lahat ng mag-assign lang kayo ng mga tao na kukunti to minimize. At least kung ilan lang ang lalabas with the social distancing, ay baka mapababaan natin itong delikado na sitwasyon. Isa naman, we have the DSWD under General Bautista. Siya yung mag-ikot through the barangay captains. Barangay captains, you have mabigat itong trabaho ninyo ngayon. Pareho tayo. I am not saying that you should work also. No, you are mandated to work. So, dito, ang para isang linya lang, General Bautista, o si Secretary Bautista, nag-retire na ito. Pagkakilala ko si General, matagal na kasi. General Bautista will have his people go around and look for people who are hungry. And that is the job of the mayor. Kasi ikaw yung mayor ng barangay mo,
ikaw ang maghanap para isang tumbok lang ang gobyerno and we can give the help necessary. I hope I have made myself clear on this. However, upon further study of worldwide trends and measures and the need of extreme caution during such time as this, I have come to the conclusion that stricter measures are necessary. For this reason, pursuant to my powers as President under the Constitution and Republic Act 11332, I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April 12, 2020, coinciding with the entire end of the Holy Week. So pati na ang Luzon, kasi sa ibang lugar may pumuputok na. And since we do not have the luxury of time of waiting whether or not it is really true or validating that there is really such a connection or a contagion somewhere, hindi ako pwedeng I cannot go into a guessing game. See, I have to act. And better, baski na kung di wala mangyari. But if there is already contagion and there are cases which need to be attended to, then government can move faster. It's better to assume that it is true, because what you would need only is the validation. At makagalaw na kaagad tayo. But let me make this clear. This is not martial law. Under the Constitution, martial law is declared when there is invasion, rebellion, or public safety requires it. Alam mo itong mga ganito, when you are the freedom of movement is sometimes curtailed. Sabihin ng mga tao, martial law. This is not a martial law. Martial law is yung rebellion, may away, itong public safety requires it. Ngayon, kung may invasion, ganon rin, martial law. But wala dito, walang invasion, walang rebellion, and public safety does not, public safety requires it. Itong and kasi, so hindi ito kailangan natin. Hindi ito martial law, wag kayong matakot, walang magdi-display ng baril dyan, except yung mga member ng armed forces o police. Ang kalaban natin pag martial law ay ang mga tao na sumasalakay at naghihimagsik. Pero sa panahong ito, ang kalaban natin ay tayo at ang sakit na COVID. But let us make no mistake. We are in the fight for the lives. We are at war against a vicious and invisible enemy, one that cannot be seen by the naked eye. In this extraordinary war, we are all soldiers. Lahat po tayo ay sundalo sa digmaan nito. Bata man o matanda, lalaki o babae, bawat Pilipino, anumang estado sa buhay, ay maituturing na sundalo sa digmaan na ito. Of course, the formalities of our doctors, health professionals, and health workers, to whom we will forever be thankful. In due time, we shall express to them our gratitude in a more tangible way. When this crisis is over, in the meantime, I have directed the DBM and DOH to find a way to best compensate our health workers. You know, the last time I saw
we had a meeting and I saw Andrea Domingo sa Pagcor. Sinabi ko sa kanya kung may pera siya. At sinabi ko, ibuhos mo yung pera nito kasi kailangan natin. So, Pagcor alone donated 2 billion for nibigay sa task force for the fight against COVID. Yun, pera yung nasa line agencies na nasa kanila na nandyan na yun. Ito pang dagdag. I hope na may pera pa tayo. I am sure we have. We have the money. Kasi sa administrasyon ko to, sinasabi ko sa iyo, may pera tayo. We've been able to save and we have been very sparing in yung mga gastos-gastos natin. Wala tayong, we do not have any expenses in government that are unnecessary or yung mga nakikita ko na which are projects which are bound to fail. Talagang kinakat ko na. Nasabi ko na wag yan. Maybe because without being really maghambog ako, hindi naman ako dahil matagal kasi akong mayor at nakikita ko ang takbo ng isang bagay na kung hindi karapat-dapat para sa gobyerno, pinuputol ko na kagad. Excuse me, Mr. President. Na-miss lang mo ng isa ka. Sa balita, nasa aksyon! Pakibasa na lang sa ulo. Wala ko dito. Yes na. Dari ni-lock daw ka. Pakibasa lang aning pala. Sa balita, nasa aksyon! Si Senator Goma, he has very sharp eyes and kailangan basahan ko ito, nakaligtaan ko raw. It will be an enhanced quarantine during which the movement of everyone will be significantly limited. Work in public and private sectors shall be limited to work at home arrangement. If such an arrangement is not feasible, kung pwede mo matrabaho ito, tingi sa bahay mo, okay. Pero kung wala na, if you have no choice, you have to stay home. You have to contribute to the fight. Lahat tayo may contribution. Ako, ikaw. Lahat tayo magbigay ng kanya-kanyang gift to the government, and that is by obeying the laws, obeying the regulations. Everyone will stay at home, leaving their houses only to buy food, medicine, and other basic necessary for survival in the coming days. Only such establishment will provide these basic necessities and services will be open. Do not be scared about this. Huwag kayong matakot na ganito. Pwede man kayong lumabas, magbili ng pagkain, and if the eateries and the mga restaurants, mga karinderya are able to operate, so by all means, ang andito is huwag kayong mag-isa-isa. Total yung naman luto, mantika, yan eh. Kung may mantika ka dyan na bumubula, pakibuhos na lang yung virus dyan sa putaragis na kaya. Kaya I'm not changing galit ako sa virus na yan. My fellow Filipinos, I fully understand the apprehension that you feel, and I know that it will be difficult to many of us in the next few days while this quarantine is in effect. Huwag kayong matakot. Ako na ang nagsasabi sa iyo, huwag kayong matakot
At kung yung barangay captain ninyo ay tatamad-tamaran, siya ang puntahan ko. Remember, if there is a barangay captain who does not fulfill his duty in going around and trying to find out how the citizens are faring, if you are afraid to die of COVID-19, then you have no business being a barangay captain. Kami naman dito, ang military, which the coming days, sila rin, kung maglala ito, then kami, together with the rest of the military and the police, kung mamatay kami, kung pwede magdasal kayo, magdasal kayo sa amin. Pag ayaw mo rin, wag na lang. Okay lang. Yung mga kaibigan namin sa kabila, total, magkita man tayo sa impyerno balang araw. My fellow Filipinos, Resume nakabalik. Dali na. Putol. Okay. Dito na naman. This come in chapters. All we have is a responsibility to fight this disease and prevent it from spreading to our fellow men. The social distancing measures. Yung pagdistansya mo, kanina nga, pagdating ko, gusto ko makipagdamano kay Secretary Guevara. Tinanggihan niya ako. Tinago niya yung kamay niya sa dibdib niya. Ibig sabihin, ayaw niya. Sige. Ayaw niyang mahawa. But ulitin ko baka sabihin ninyo ito para sa lahat. Ang gobyerno, ang taga-gobyerno, unahin ko na, yung na-assign dyan sa front line sa COVID, if you are there assigned, and if you feel that you are not ready to maybe have the problems of being sick, you can tell your superior. We will have, pagka wala na kasing iba, kung takot na lahat, ang papasok, ang armed forces pati ang police. Sila yung magdala. And sabi ko nga, kung mamatay sila, I would also like to join them para walang masabi ang tao. Ba't kami lalabasin? Ako, lalabas ako. You will see me. Ay, lalabas ako. Hindi ako maniwala niyang kasi ako may ibang doctrine ako sa buhay, and that is kung panahon ko na. Either COVID, bala, crash, o ano. Hindi ako mag-survive ng COVID, hindi ako karapat-dapat maging mayor dito sa Pilipinas. We all have a responsibility to fight this disease and prevent it from spreading to our fellow men. The social distancing measures are necessary to kill the adversary. Huwag kayo masyadong tama I congratulate Secretary Guevara for being ever conscious of the danger. Actually, it's danger. Uuwi siya sa bahay maya, tapos mga anak niya. So, bantay kayo kasi pag uwi ninyo, kung saan kayo na dikit-dikit yung mga pawis ninyo, yun na, pipila kayo. Kayong mga may negosyante, slow down, tone down your business, or if possible, entirely stop cessation muna sa operations.
Total ilang araw na to. Kasi yung incubation is 14 days eh. So itong 14 days, malaman na natin kung ilan pa ang madagdag. Mag-ano lang kayo. Cooperate. Total para ito sa ating lahat. Our response, therefore, is to not leave any quarter of our enemy by preventing close contact. The only way to ensure this effectivity at this time is to put in effect the enhanced quarantine that I have described to last until April 12 or earlier once we acquire further information warranting the relaxation of the measure. Titignan, kaya sabi ko everyday, nung sinabi ko everyday, ano sila, medyo nakasimangot, sabi ko lahat ng cabinet member, si Bilio, medyo sad face. Kasi, ewan ko kung saan siya maglakad. But the problem is, I said, bayad tayo ng tao at ipakita natin ang katrabaho tayo. So we meet every day to assess at bilang. As of today, ang patay 12 at ang yung 140. Hindi tataas yan pag sumunod kayo. Wala makapitan itong si virus eh. Yawa na ito. Wala siyang makapitan. Kung magmalayo kahit a distance, mag-ubo siya, you just turn around. In the meantime, I have directed the DSWD, DOLE, DOF, and other agencies to put in place with utmost dispatch and all feasible measures that will ease the burden of the community quarantine in our country, especially those who are living on daily wages and small, medium enterprises. We shall make sure that during these trying times, all of you will feel government concern in you for your welfare. Kasi sinabi ko, huwag kayong matakot. We will devise a way that yun namang malalaki kung makatulong kayo sa mga liliit. For example, yung mga sari-sari, maubungkan sila ng supply. They can go to you, maybe sign a promissory note. In the meantime, with the government as a guarantee, I will guarantee that I will pay you. Ako na magsasabi, hindi na kailangan memorandum yan. All you have to do is to remind me, and I am placing it as a matter of my oath of office. Kung wala, bigyan lang ninyo, yung tama lang. The usual orders. Tapos, kung hindi makabayad, ako na ang babayad. Siguraduhin natin na madarama ninyo ang malasakit at pagmamahal sa inyong gobyerno sa panahong ito. Ang problema, hindi lahat nagmamahal ng gobyerno natin itong. Kaya mga NPA, nagmamahal kayo sa gobyerno? Pag hindi tumulong kayo, distancing, at huwag ninyo muna galawin ang mga sundalo, ano muna tayo? Ceasefire lang. Ceasefire muna tayo. Ako na ang naghihingi. Ceasefire. Kindly give me that. If you really want that we will be at all times on talking terms in this time of crisis, kindly cooperate and help. Mas mabuti pa tumulong muna kayo.
I will repay you with a good heart in the coming days. To the private sector, I have this appeal. Magbayanihan kayo. Na kailangan, basta ang barangay captain. You know, we all have everything that you need. It doesn't mean to say that when you are sick, when you need medical attention, walang magdala sa iyo. Hindi yan. Hindi sabihin na kung may magwala dyan, walang pulis. Meron nga ng pulis nga nakakalat eh. And remember what I said. Obey the police and the military. Do not quarrel with them. And do not start rokos that would amount to a violation because you will be arrested and brought to prison. Disobedience of authority, baka nagkamali ako, then acts of public disturbance. You can be arrested. Sumunod lang kayo at wala tayong problema. To the industry players, business leaders, foundation, and the like, I would like to join hands with you and combine our efforts in fighting COVID-19 as one nation, as one people. While the government is doing its best, we can more effectively contain the spread of the virus if we adopt a united approach. Maraming pwedeng maitulong ang pribadong sektor para mapagaan ang hirap ng ating kababayan sa ating bayan. Ito lang po ang pag-release ng 13-month pay kahit prorated lang. Yung i-divide mo sa mga buwan. Prorated lang, tulong na iyan ay ating mga kababayan habang naka-quarantine. Pagbigay ng moratorium on rental fees para sa mga renters and tenants. Huwag mo niyong bilangin yung araw na hindi makapagtrabaho, hindi makalabas yung ating mga kababayan. Hindi ko sinasabi batas ito. Hindi ko na sinasabi regulasyon ito. But sinasabi ko, kung ikaw ay Pilipino nagmahal ng kapwa mo tao, baka, you can mitigate the hardship. Wala na nga nakakulong na nga, wala nga nakain. So mag-isip pa sila. Ngayon, kung ayaw mo, huwag mong pilitin na magbayad. Patirahin mo muna dyan sa lugar niya, ako ang magbayad. Ganon rin. I swear to you upon my oath of office, I will pay kung hindi sila makabayad. Pagbibigay ng 1 month reprieve sa bills payments ng basic utility providers. Gawan po natin ng paraan na mapagaan ang gastusin ng ating mga kababayan sa panahong ito at para maiwasan pa rin ang paglabas ng mga tao. Well, anyway, I have said I do not, my facility for the Tagalog dialect is quite terrible. Pero I hope that you can understand my language. Pagtulong ng big business sa mga small and medium scale enterprises. Tulungan din sana ng malaking kumpanya ang mga maliliit na negosyante para hindi mamatay ang kabuhayan nila. I urge our business leaders to find ways to help small businesses and ease the burden which is felt by the ordinary citizen right now. In relation to this, I would be happy that several big businesses and companies have already expressed their willingness to partner with government
in this time of crisis. I've mentioned a little while ago the businesses that I think are already into the activity of helping our medium scale businessmen. So I hope I'll go around. So I hope that I will be able to see one of these act of a big business helping the small ones. Ngayon pa lang magpapasalamat na po ako sa inyong tulong. Maraming salamat galing po sa puso ko. My countrymen, again we discuss our most potent weapons in this war against COVID-19 are not bullets or ammunition, but our compassion and consideration for our Filipinos in the next few years. Ito hindi to giyera. Ang problema nito, yung bala ng sakit, yung mag-atching, mag-ubo, tapos whatever that will pass. Yung iba naman maghawak. Ito hindi ako nagpapatawa ha. At hindi ako nagbabastos ng tao. May mga Pilipino gano'n eh. Pagka sikma gano'n, gano'n na sa kamay. Tapos kung ano yung pinakamalapit, kahoy, upuan, gano'n sa kamay. Marami yan. Marami akong nakikita na gano'n. Yung minsan, yung gano'n lang. Tapos gano'n. Si Iwan. If that person is already positive for investigation na lalala talaga ang sitwasyon natin. So those for those who are really into something like that, kindly avoid. Yung bastos na gawin. Walang iba yan. Bisaya yan, binastos. Hindi mo naman dapat gawin yan. Those are the things that you should do para hindi Our countrymen are most potent weapons in this war against COVID-19. Pawala naman to. As I have said before, they are not our enemy. They are simply to ensure the movement of every person during the next few weeks. We'll be consistent and we will not derail our collective efforts against the disease. Again, do not fear. Wala kayong takot sa military pati police. They are just there to execute order. Hindi naman nila order dito sa itaas yan, dito sa amin. So, inuulit-ulit kasi yung reminder, you should love your military man. Namamatay na nga yan sa gera. Kita mo, uuwi na doon sa kanila, kabaong na lang. You should feel for your soldiers and police. They are not your enemies. Though sometimes if you are a criminal, or if you do something, I said, which is not in consonance with the public good, masita ka. But I said, those are the things that can happen in a democracy. That there's always a police. Paski anong klase, autocratic, diktador ka, kailangan mo ang police. Dito, we are a democracy, and we try to really act as one. If you are doing nothing wrong, and if you don't quarrel with them, please do not. Pero hindi ka naman sabihin mo, may baril yan, gamitin yan. Depende lang, kung may baril ka rin. Pero kung sigaw-sigaw ka lang dyan, naturally, I said, that is a disturbance of the public order.
that is the time that you can be arrested for disobedience. Otherwise, the police and the military do not have any business at all interfering with your lives. Kung dito na lang mag-shortcut na lang haba eh. As I end, I solemnly urge everyone to pray to the Almighty God who has the power to defeat every enemy, visible or invisible. Pray for all doctors and health professionals and workers. Pray for your government. Pray for the country. Even as we maintain physical distance from each other, let us remain strong, united in spirit, to fight this dreaded disease. And with our unity, the blessing of God, we shall overcome. Maraming salamat po. Okay? So, Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Patihan mga Aksyon, si Presidente Rodrigo Duterte may koneksyon sa sining press conference sinigidamang gabi. Una sa balita, una sa aksyon. Ma-commercial ko anay mga Aksyon pagbalik naton karon himay-himayon tato, dungagan tato. Kaga-check naton sinima patrol reporters ma-connection ko nagay ma-connect ulat kay John karon ni sa patrol kung kumusta ang palibot tas Bacolod. Standby. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense.
My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod, it can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila, kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers, kay ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod, kag maintindihan man sang aton mga kaabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod, it can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila, kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers, kay ang iban pa
nga ara nagaatubang sang sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod kag maintindihan man sang aton mga kabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod, it can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers, kag ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod kag maintindihan man sang aton mga kabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod, it can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan,
pwede i-restrict man ang movements nila kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers kay ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod kag maintindihan man sang aton mga kabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-inchendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon while we avoid infection among the residents of Bacolod. It can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes. Nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers kay ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod kag maintindihan man sang aton mga kabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-inchendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon while we avoid infection among the residents of Bacolod. It can also work vice versa.
the guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes. Nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers, kay ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod, kag maintindihan man sang aton mga kabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante. Radyo, kaupod si Aksyon Bryan Morden. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:53. Naubos gid ang oras nato sa kwan sa kay Presidente Rodrigo Duterte, pero okay gid at least may kwan kita, may update kita. Kadamo sang ginahingyo ito kay na, like for example, hingyo sa mga barangay kapitan action hands nga dapat magbuligid kag kon si barangay kapitan monitor kamo way nagahimo sang actions dira, siya mismo magakadto kay kapitan kag tukrion. Ano pa gito, may ginahingyo si Presidente Rodrigo Duterte nga dapat mag-ceasefire anay, no? So kami panahangpan sa mga utod naton nga yara sa kabukiran kag subong man mga kung sino mga niara sang tuyo nga pamumbadra kag magpang-ambush ko na nga mga inkwentro, ceasefire anay, tutukan ang virus. May ginambal man to siya kaina, pangayo na siya sang tabang man sa pila ka mga dalagko nga mga negosyante diri sa pungsod Pilipinas, mga kaksyon. Sa sinimatiniyon na ipahigad ta ang pride, pahigad tang daway gid ta may mapuslan abi, no? Let us unite, let us check sa aton sining situation on how to kill sining virus nga ini. So, kadamo sang mention nyo to about the mga businessmen na tondri sa pungsod Pilipinas, mga kaksyon. And may mention to sa kaina nga daw pwede man ta maka-rebattle gani, like for example, nga dapat hindi ko maglalis ang mga tao sa PNP and Philippine Army nga gina-deploy sa nagapatigan nga mga checkpoints, mga kaksyon. Pero sa natabo diri sa Bacolod, so far do makalalis kagid, no? Do hindi man na sinlalis, do ma-question ka lang. Because until now, nagapabilin ang ginatos-gatos nga mga tao sa pila ka mga borders diri sa Bacolod, like Talisay Bacolod nga border, sa area sa Mansilingan, area sang Sumag, may abuanan pa, may ara sa nagapabilin pasubong kay sa Nambalta na ginatos-datos nga mga tao ang nagatuon, ang nagausar sang ang ila sa nga thermal scanner isahanon iya isa duha. So sa naman naton medyo hassle gid man siya because nga unexpected lang mo sa nga situation, pero ma-obey na lang ta, sundo na lang naton. Sort of question pwede gid, pero di na ta maglalis pa because nga hinablang gusto ba lang tani ang tuyo nato diri nga mahilway kita sining COVID-19. Pero please man, no, ang aton sa public officials diri sa Bacolod, basi makapadala kamo dugang nga thermal scanner, way gid may nag-report da sa inyo, basi may hara kamo da,
Oo. Basi, pwede mapahingagaw. Subong additional tagduha, tatlo, abi. Sa siring mga borders, hindi kayo nga mga nagangataw nga nagsinulo disbong, ang nagpululi, abi, halin sa trabaho nga outside Bacolod. Lagi hinulat maning pamilya, lang iban way manikaon, pagutom pa rin sila. So, basi mahingagaw, halin nagligad sang aga, ay kagina sang udto sa subong action hands, wala gid may nag-report sa office na dis Bacolod, Oo, PNP naton, basi maka-report ka mo kay Mayor Bing, Leonardia, Mayor Bing, basi may mahulman tadi mga thermal scanner da. Mga protection sa aton sini nga mga frontliners abi, mga PNP naton para mas malikaw pagid kita kay vulnerable pagid aton nga kapulisan kag Philippine Army mga kwan kun way sa mga protections ko galingon, na? Dito na ya pag dungagan pang problema ta. Pwede kita ka-question pero din lang kita maglalis sa mag-aabot sa point abi nga magginamo pagid ha. Kay ni tanan nga ginahimo karon sa presidente tiya mo na para sa kayuhan naton tanan. Batyaganta si Presidente Rodrigo Duterte subong nakitaan ko kalain sang iya sining presentation action hands no. Ang mga jokes niya, nga mga adlibs niya sa iya sining mga press conference, hindi mo makitaan subong seryoso katama si Presidente Rodrigo Duterte. May gamay to siya nga waslik sa mga nagakriticize sa iya. Hamalya, mag-isa tanay subong, no? Hindi lang tayo sagi anay ka-kritisan, buligay na lang tatanan-tanan, na mo na bla. So, hangpunta si Presidente Rodrigo Duterte, buligay kita mga kaksyon. Okay, so far daw ay man sa bulubog at dito, ang kwan, nang yato ginapangabay nga buligay kita para din naging magdamo, no? Anyways, mga kaksyon, diri sa Bacolod, mga ginikanan, ang mga kabataan nyo, taguan nyo na, kaya because 9 o'clock tonight to until 9 o'clock until 4 o'clock the following morning, buwas aga, ipatuman diri ang curfew for minor. Sa dinin ang curfew for minor, nag-exister, inadaan niya sa mga barangay, kaya may ordinansa, no? So, basi kabataan nyo, galagaw pa na sa komputiran, kabataan nyo nag-standby dira sa kilid, sa dalanon, papulian nyo na. Mangsaway subong PNP ta, no? May mangsaway subong PNP ta malibot. Mga barangay kapitan, mga barangay konsehal ato dalibot kamo kag pangsawaya ni mga kabataan. Kaya ang virus way nagapili bata, tigulang matambok maniwang, balo, binayaan. Kung ano man ang personalidad mo na virus tini ya. Senador ganiyo Zubiri positive sa COVID-19, senador na. So wala may ginapili. Ginapaabot ta nga may ara na sang city ordinance ang curfew not only for the minors, kundi curfew for all tanan. Tanan-tanan. Dason nga mga inadlaw diri sa syudad sa Bacolod. Dalahig ng mga dalagko, mga tigulang. So, daw last 9, mangyapon until 4 o'clock, no? Ang plano sa to. Sa mga next day pa to, kay dibatihan pa to sa konseho. No? Dibatihan pa to sa konseho ang nasambit iya nga plano nga curfew sa tanan-tanan. Pero ang curfew for minors tonight mag-start na gid formally, diri sa syudad sa Bacolod, stricto na gid. Si Presidente Rodrigo Duterte kina nag-mention action hands. Nga pa inablang nagahambal nagatublang kina gin-mention ko nga dapat iagi sa Republic Act amoni ang mga quarantine, ang mga quarantine community o community quarantine, ang mga lockdown, iagi pa sa mga layi-layi. Wagi ko nagsala kay nang balko sa mo sini nga emergency. Ang mga layo na, why na sa pakis ang presidente, the president has the power to do something para lang gid, nga hindi ta mabutang sa ital-ital kabuhita. Kung kasuhan niya mga si Presidente Rodrigo Duterte sa mga lapses, abi kung mga ginatawag na to, nabi, may arasang ginhimo siya, nga naka-violate siya sa ini mga legal nga mapamaagi, at ubangon niya na, kayong nakitaan kung ginahimo ya subong, pang komunidad gid ya, palangga yang pumuluyo. That's why nga waya ginabalik ko na naman nga mga legality. May mga senador pa daan nga nagapamangkot pa rin sa legalidad, no? Arios, si Senador Ping Lacson. Siya konsumayon, tagid ining ginapatuman subong nga mga quarantine nga ini. Illegal ini, anong legal basis di pagbutang sa mga pulis ko mga PNP kuno sa dalanon. Din ang legal basis kuno dira. Di ko lang tawon tagid abi way naguro mga legal anaya, no? Anyway, sa sino naman lang guro di subong duway naman gid may magreklamo, sini magluwas lang kung mayara pagid niya magpapolitika di. Damo sina like Bacolod, Mayor Bing Leonardia. Kung sundon tagid ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte, bisan Negros Occidental,
nga dapat may duha ka positive nga COVID-19. Amo pagdeklara sa mga kulo quarantine community quarantine ngini. Ti hulaton tagid abi. Kung pwede man lang ma-zero, mas successful siguro ang isa ka lugar nga nadula si virus COVID-19. Zero kita ya. Kaya na tayo naghulat pa sa mga duha ka positive yan, nagdeklara kita sa community quarantine. Me, myself, yours truly, mga kaksyon, ako sa mga nagpasalamat gid kuya sa alkalde sang syudad sa Bacolod, governor sang Negros Occidental, the vice governor, the mga council kag tanan-tanan nga nagapatuman subong sining pag-away batok sa coronavirus siya yaob kita subong sila. Congratulations. Way ka mo gabali na kuna na mga kritisismo, no? Na nagkriticize banda itagob ani na mga baba nyo ay dugay kamo pangwakal isipir na kay nga kamo, hindi man kamo pwede nga hindi kamo mabayrosan plakad lang. Kung kamo mismo da puro lang gid criticize, ipaiway anay tanan-tanan ina. Gamay lang gid nga pagpa-insyende liwat ha. Magambal kita nga community quarantine. Ang pumuluyo like Bacolod, hindi ka na makagwa pa sa Bacolod kung hindi malang importanteng lakat mo. Hindi man ang taga outside Bacolod hindi na makasulod diri sa Bacolod kundi malang gid importante kag kung ikaw residente diri nga halin ka sagwa sa Bacolod pwede ka lang gid kasulod. Community quarantine pwede ka man di kalibot-libot sa Bacolod, pwede ka kapabakal, pwede something like that, ano. Magambal ka naman niya lockdown. Ang lockdown niya wala na gid. Hindi ka nakagwa sa puloy-an mo. Inagro may deklara gid man nga lockdown ang Pilipinas bilek sa Luzon, abi kay grabe gid man to. Tagaan guro 3 days anay action hands no. Antis ipatuman gid ang lockdown kay para makapamakal pagid man sila. Para makapundo sila kay ti way takbalo kon pila ka days ang lockdown mo. Waiting ina sa further iya nga mga notices. Hindi guro immediately nga paghambal subong lockdown dayon ti anong kanon sa taos naman. Dibla? So mga pila ka days guro, mambalbi subong, ma-lockdown kita sa lason nga mga inadlaw. Buwas pamakal na kamo. Hindi lang magpanik kita. Ay, hindi man ni maglawig, damo sinabi. So, inaya ang lockdown, di ka nakagawa sang balay mo, di ka nakalibot-libot dira, why na transportation, why na tanan, totally, lockdown gini mo. So, muna, why ka nagidya hangpo na trabaho, pamakal, why nagidya, amo na ginatawag nga lockdown. So, I hope nga naintindihan nyo sa pinakasimple naton nga pagpaethag subong iya nga gabi mga kaksyon. Amo na nakasimple para mahangpan nyo gid para matapos sa ning kritisismo kay nga the more nga nag-aaway kita sa virus nga nagadugang ang problema sang kritisismo, sang sagi ka criticize, sagi ka pakamalaot, reklamo, normal ang reklamo pero hindi ta pagpatamaan kay mas nagadugang ang problema sa Pilipinas. Suliton ko pagid ang pag-deploy sang Philippine Army police sa mga lugar. Diri sa aton may mga checkpoint kita. May mga maalam pa aksyonen sa gahambal nga anong ibulig nila sina kay hindi man sila mga medical team. Daw mo na bala. Ang ginanglan naton subong ya medical team bulong nga i-deploy ang Philippine Army. Paano nila awayon ang virus? Suliton ko, hindi kita mangin literal ang utok naton action hands. Hindi mangin literal ang utok naton kaguna-huna naton. Ang trabaho sang PNP kay Philippine Army, mang saway, patigayon dira sang pagpasara lang sa mga tao nga mga ritubado. Kay guway man sila kay balo no himuon la kung paano nila dulaon ang virus. Alangan na karon tirohon nila sa ilang 45 di kag Armalite ang virus, hindi na pwede, di ba? So ila nga role subong amo magpangsaway sa aton sini mga utod nga mga ritubado. Kwa nya, hambal gini sa mga nurses subong ka mga doktor. Hambal, hindi daw joke man lang action hands pero kun imo gid padalman may unod hambal ni action hands. Kami na di ang nag-aaway sa mga pasyente nga may virus. Tapos mareklamo pa ng iban nga may army kag pulis nga na-deploy. Anong gusto nila? Pati kami pa ma-checkpoint na sa gwa. Sa mga dungol nga way gapate, kundi laway pabatian. Siya kami na nag-aaway gani sa mga kami nga frontliners sa hospital di. Tapos may gareklamo pa nga may nagalapta nga pulis kag army. Siya langan kami pa di magwa kag kami naman ma-checkpoint. Ni dubli na ng obra namon karon. Hambal gini sa Facebook, hambal niya ang pulis kag army checkpoint na hindi kay check up.
nan. Hindi sila mang check up. Last size, ako last 9, size mag-aksyon sa aton sa nga pagpangalagad. Wait na labot na balita with Aksyon Marlon Hinabiya. Anyway, sang puro COVID-19 kita with an Aksyon Dale Salazar. So, pabasan tayo na. Basta, way man sang pinaka-latest, gandiri sa aton, the same. Ini mga community quarantine, kulokal malibot lang taanay, the same lang mga situation subong. Way sang pinakabag, o gindi subong, hala. Abala, update ta karon sa patrol sa gabi, no? Patrol night, Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kaya ginatutukan subong na aksyon dyan ang tanan nga mga areas diri sa syudad sang Bacolod. Why na kita sa igo pang oras sa aton sa nga pagpanganagad upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magbanwa. Sa technical side, we have Action Henry Pulgar, Action El Rey Dotilios, Action An Defensor sa News Center back up naton sa mga gabi. No? Kaya sambal ko na standby lang kamo tanan-tanan para makabati kamo sa mga news diri sa Action Radio Bacolod. Kay ang Action Radio ay manigakatulog para ma-inform kamo dira. Inyo naman nabatihan ay isa ka memorableng istorya sa Action Firing Line. Maglibati tabwas sa mga Japon nga estasyon kag oras. Ini sa Action Bryan Morden, nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night and God bless. May TC, ang alkaline nga vitamin C na pamatuta. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon